ato na, ginkumpirma nga may relasyon si Derek kag si Ellen Adarna. Sang nabal-an sang kadam-an, girinamo sa comment section nga daw sila ang ginbayaan. Kalma, kay wala kamo sang labot. Nano kamo ya? Pero antes nato ina pag-istoryahan, syempre, manamyaw anay kita. Mga taga Lemery, Iloilo, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga video. Halong gid kamo dira. Sang nabal-an sang tanan nga si Ellen Adarna kag si Derek Ramsay may relasyon na, damo nangakig. Damo sang may ginahambal nga malain sa comment section nga daw sila ang ginbayaan, nga daw sila ang may nawasak nga relasyon. Gani, mahambal ko, kalma. Kay wala kamo sang labot. Gani subong, aton pagaistoryahan ang ginhambal ni Derek Ramsay nga, "She's the one." Duha ka puntos. Una nga punto, she's the one. Subong nga bulan. Kung di nyo pa kilala si Derek Ramsay, tanan nga babae ginhambalan nga she's the one. Pagkatapos, kung hindi na, you deserve someone better. Subong the one, buwas the two, dason naman the three, until infinity. Ikaduha nga puntos, she's the one nga gusto matilawan, gusto mapaitan. Bilib man ako kay John Lloyd. Tanda mamili sang chicks. Tanan nga mga chicks siguro manamit. Ano pa? Ginhisaan ni Derek. Kag gusto man matilawan. Gusto man mapaitan. Idol ya si John Lloyd. Pero, galing kay sa inyo, wala man kamo kabalo, wala kamo sang knowledge, wala kamo sang information. Ini siya. Information gid niya sang based on experience. Sa amon, mga celebrity, mga artista, bayluhanay nobyo, bayluhanay nobya, pahulam sang asawa, pagamit sang bana. Normal sa showbiz world. Normal sa amon world. Sa inyo, daw abnormal, kay siyempre wala kamo sang may nabal-an, pero sa amon niya, subong, pahulam ko sa imo bana, buwas iya nobyo, gamiton ko. Amo ina siya. Kay siyempre wala kamo sang nabal-an. Sa amon yan, buot na. Normal ina. Pares na na sang kanta ni Sarah. Itot-itot lang. Man ning si Derek, pwerte kaasab. Gani, nami pakulintasan sang lain-lain nga munay.